Pito ka tuig nga bata nga babae ginaligar, ginhimuslan sang tupad balay sa Barangay Granada, Bacolod City. Si Aline Pedreso nakatutok. Isahanon nga ginatatap sang amay nga si alias Ato ang duha ka babae nga bata sa isa ka asyenda sa Barangay Granada, Bacolod City. Dako-dako ang pagkabalakas sini sang magreklamo ang iya pito ka tuig nga bata nga babayi nga naglain ang iya pamatyag. Sang ginusisa sini, nahibaluan nga nabudlayan ang bata nga magpangihi kag ginahilanat, nagasakit kag nagadugo man ang iya kinatawo. Ginsugid na sang bata ko pagpanugid man sang kakaisa ko mo nga amo na kunong natabo sa bata ko nga aga kuno gadugo ang iya nga ambal ko base bala kung sa init lang. Sa padayon nga pag-usisa sang amay sa iya bata, gintudlo sini ang ila tupad balay nga naghurikap kag nag-abuso sexual sa iya sang tinalikdan nga si Mana. Mutoy na nawgid ako nga bata nga ang ginatawag niya nga tito among nag-ano sa iya. Gilayon nga gin-report sa amay sa kapulisan ang natabo. Nagwa sa resulta sang medico-legal examination nga positibo nga ginhimuslan ang bata sunod sa Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Ang ginatudlo suspect ginkilala kay alias Patanoy. Positibo man nga may natandog abi ining aton nga biktima. Bilang kilala man siya sang inang bata abi no, pero ang isa nga storya sang aton nga complainant is ginto ini siya ginpilit kag ginbutong ini siya sang ining suspetsado. Isa lang ka beses nga natabo ang pagpanghimulo suno sa kapulisan kag bangod sa kakulba wala dayon nanugid ang bata. Sa diri mismo nga balay nga ini ginapahayag nga natabo ang ginaaligar pagpanghimulos sa pito ka tuig nga bata nga babayi diri sa may Barangay Granada. Sa karon wala sang tawo ang ini nga balay kag wala sang nakahibalo kundi ina nagkadto ang ginatudlo suspect. Ang utod sang suspect wala kuno nakahibalo kung saan nagkadto ang iya utod. Lang ma'am kay waay manggikusin aka ideya god. Way pud mi kabalo ma'am kay naglayas lamang sa diway paalam. Nga masungkaan lang sa para hindi na gid maglala ba. Napasakanas ang kaso nga rape ang suspect nga padayon pa nga ginapangita. Upod kay Reynald Castillo, Aline Pedraso, 1 Western Visayas.